Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, Hanggang K-Station! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Come
sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 7:11 ang takna sa aga oras ginadulong sa aton sang Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Welcome sa aton sini nga pagpangalagad diri sa ereklamo mo sa K5. Isa ka malipayon nga aga Pilipinas, nagadabo-dabo nga aga diri sa may syudad sang Iloilo, kag syempre may dayad man nga aga sa probinsya sang Iloilo. Welcome diri sa aton sini nga pagpangalagad, ireklamo mo sa K5. Sa subong adlaw pet sa 18 na kita sa bulan sang Pebrero tuig 2024. Ginaabi-abi gid naton ang mga suki naton nga mga tagpalamati nga nagapod diri sa aton sini nga pagpangalagad. Via K3FM Kalinog 100.1, K3FM Leganes 101.1, K3FM Miagao 105.1, K5 News FM Pasig City 89.1, kag diri sa may syudad sang Iloilo 88.7, K5 News FM Iloilo. Gina-welcome man nato na mga suki naton nga mga tagpalamati via online nga nagatutog sa aton sa Facebook. Kag subong man nagapamati sa aton nga mga taxi patrollers naton, ang mga driver pao kag pasahero sang Western Visayas Transport Cooperative. Maayad-ayad man nga aga sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati sa mga merkado naman naton nga nakatutok naman na diri sa aton. Kag syempre ang mga nagapamati sa aton via Android application, maayad-ayad gid nga aga sa inyong nga tanan-tanan. Mga balantayan nga balita diri sa aton sining pagpangalagad nga ginadulong gid sa aton sang Klinika DTX Coffee Mix. Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Pangapena ha. Samtang nagapamati diri ha, pwede nyo na isamo sa inyo sinikanon mo kay kampiyon niya nga kape. Masobra shin ka individual hindi kalabay sa ginsarado nga dalan sa Divina Gracia, La Paz mga ka-K5. Ibaloon tadi karon ang latest nga sitwasyon dira nga area. Kay ti alin pa ni kahapon mo ang ini nga sitwasyon dira ti based diri sa impormasyon nga na-report kahapon. Hindi gid kagwa ang mga tawo dira sa ato sini nga mga ka-K5. Si Kapitan Maribeth Tevez sang Divina Gracia, La Paz, gahampang panaguay. Tisa kay Kapitan Maribeth Tevez, sabdakap akon ano ang mga dapat ni mo masabat sa katapos ang media. Kay ang pagkakapitan mo nga na, ikaw ang dalang pansang tanan-tanan magluwas sa imo sini nga mga pumuluyo. Ang mga concern sa barangay bilang kapitan, ikaw ginakadtuan. Tinga nga nahadlok ka Kapitan Tevesaw. Simple man lang ni pamangkutanon eh. Ano gibala ang puno kag puntas ang sining tanan-tanan sa pagpasirado dira sang dalan? Kay basta away duta gani ni, basta duta nga inistorya, damo na mga dugo di na uyang. Damo nga mga kabuhi na utas. Sa sining duta, iba niya na initag, pila lang man ka square meter, ka pinatsanay sila. O, tiari dere, alagyan sang tawang at stake dere karon. Ipatpaton tani ang pila ka mga nagkalahinabo dito kahapon, upod kay ka K5 Eric Canizares sa ato sining mga K5.
Ano bala oras ginsarado? Sino bala mga kanagkadto dito ng opisyalis ng syudad? Ano ang background sang sining nagpasirado? Ang iban siling nila kay iya niya duta mo tay pasirado niya ni right niya. Siling sang iban wala man siya may gipresentar nga kung ano naman karon court order. Pero dununid naman court order nga i-plastar mo kay way man kasuhay mo. Kung imo niya duta, kung may survey ka, diri imo duta kutob. Kay sang una nakatiwangwang, why mo nagamit, subong gamiton mo. Mareklamo ginayang tawo. Kay nga aman mambal sila. Diri nang ginagyan mo sa malawig nga tinuig nga wala gidaw. Okay, butang tas ang una why niya pa ginagamit ang duta, hindi niya kinahanglan. Subong kinahanglan niya sa mo nang aspeto. Sa lain naman kita nga aspeto, may istorya. Diri naman kita kung ang parte karon sang duta niya halos tanan ginaagyan sang tawo, halos tanan blado dugwa bla iya na lang giduta. Base kung may iban pa nga other options ang dalan nga pwede maagyan nga ma-share siya sang certain lang gid nga portion sang iya duta, then malabay to karon sa piyak nga duta, then malabay pagid sa isa, ti ma-share na siya gani. How about ang duwa to karon nga hindi sila mag-share? Oh, di ba? Do dira nga punto. Ang kaluluoy niyang tawo. Dapat ang barangay official diri sila ni mamuno, sila ni mamidjate. Ang pamangkot, may istoryahan ay bala before ginsara ining dalan nga ni. Kung may ginistoryahan, ano ginistoryahan? Kung may ginistoryahan, ang bala 2 months na kamoda kutob. Okay, may palaso na siya ginhatag. Okay, why problema may plaso nga ginhatag. Dapat si barangay mangita ideya. What if kung nang ngita ideya si barangay? Nagsagad lang siya tuya katanga-tanga. O apektado mga pumuluyo. Karon sa mga pumuluyo naman, kung ang ginpapaderdera karon gubuon ninyo, pwede ka mo makasuhan, damage to property naman na matabo. So ginapangabay ta mga pumuluyo dira, kalma lang kamuda. May kuang gina. May proper gid nga forum nga pwede may istoryahan nya makaagi kamo dira. Di samtang wala pa, hatagan lang ang ayuda ni DSWD dira. Kahit mo lang ng papel ni DSWD. Karon si police hindi man ni maka-intervene unless wala sang mga ilinaway. Way sa madugan, way sa may pilasan. Dira man lang yung kotob ang police. So ang ato sini gobyerno gini dapat magpalapit dira kag magistorya na hanungod sa sining sitwasyon sa pila dira ka mga pumuluyo. So paton ta ni dugay-dugay upod sa kay K5 Eric Canizares sa aton sini nga mga ka K5. Subong man may araman nga natabo nga hindi pag-insindihanay sa may Banuyaw Lapas. Nagresulta sa pagbunanay. Kaya ang investigasyon sang pulis hindi pa subong kahatag kay si Hepe wala pa or si Station Commander Perez. Muning problema bala. Kanami sa mga nag-agi dira nga mga station commanders kahapos lang palapitan, kahapos interviewhon. Pero ang bago subong nga station commander dira sa may Lapas. Why man gani direktiba saya sining mga pulis dira. Sakay Police Captain Perez, sir. I-open mo gid ang linya mo karon kay manawag kami simo. Kay base bala mambal ka wala ka pa detalye kay Diaz investigador mo haw. Na ano nga klase ka station commander din. Kung hindi ka da kasarang, hindi ka da magpungko. Kay Colonel Joreste Coronica, sir. Sa timprano pa lang, sir, na notice ko nang imo sining gin-assign dira nga station commander sa Lapas. Why? Panghusay lang obra niya. Sige lang, tawagan tani karon. Ako ang taman ng report ni K5 Eric Canizares. Are pagid. May isa ka vlogger nga gin-upload karon ang video interview niya kay Rakisha. Tidumduman yun ni si Rakisha sa aton sining mga ka-K5 nga nag-viral man mismo diri sa aton. Sang una nagsaot siya to sa ice bar. Actually wala naman tani ni ginaistoryahan patapos to nga kita man mismo na panguna dito sa pag-rescue. Damo pa to gani iban to gin-claim pa to nila nga sila gito na pamuno. Pero ako ya makampal ko ya nga kami yan ang una. Ako si K5 Milmar, si K5 Ramilo Palek, si sino pang isa gani si Kim. Kami to yan nag-rescue sa basbas sang amon sining station manager K5 Ray Umalay. Kag sa amon sining CEO Dr. Ramil Itangoy with coordination sa DSWD, sa CSWDO, at the same time with coordination man
sa Task Force on Moral Values and Formation. Kaya siya mismo nang hambal nga ti-rescuehan nyo ko di kung gusto nyo. Kung ikadtuan namon dito, natapos atong istorya kay ti minor siya. Kag gin under custody sang CSWDO. Karon kay na custody siya, pag edad niya 18 sa October, nangin free na siya, hindi naman pwede nga illegal detention ka na karon kay custody mo pa na. Pero ginabantayan sang CSWDO karon. Nagligad nga sinimana, nagwa ning iya nga sex video mga ka-K5. Pagwa sang iya sex video, didto naman istoryan si Rakisha. Hala, pinasapasa sang 6 video ay guni nga ni kakita sang 6 video nga nakita mo ni ka-K5 Adrian. Paabo-abo ka pa da. K5 Adrian, K5 ano gani? Andre, kung wala may nagmuno sa akon. Wala nyo kasi nagmuno? Hindi na lang kapag i-istorya kay basi arawayo nila. After sina, ginpangita liwat sang Task Force on Moral Values and Formation. Ining uploader nga ni nga ginaaligar nobyo niya. Kagagabi nakaistoryanan kami ni Mr. Nestor Canong, nagapanago ining lalaki nga ni. Kagabi, kahapon, may nagwa naman nga video, ining vlogger nga ni, nga gina-interview si Rakisha, ginahambal, anong diferensya, binastos gidya. Sang lalaki, sila niya sang Pinoy kag sang foreigner, kag kung anong ginaobra dito ang mga sex video, mga sex nga ginaistoryahan nila dito. Isa nag-upload sila kag sa vlogger nga ni, sa kalalaki mo nga tao, amo nang pamangkot mo una. Ano bala ni imo nga purpose to educate sang tao or for content lang man? Amo ba lang naton gusto ipamangkot sa imo content kag monetization? Okay. Sige, why problema imo manaya content, imo na monetization. Pero ang dapat diri nga dapat nimo obrahon, ginbutangan mo sang insyakto nga content. Kay balo ka bala nga si Rakisha under custody ni siya kay may something ini siya nga may diferensya sa aton sining nga mga ka-K5. Kay kakabalo. Kadtoy si Mr. Nestor Canong, kadtoy si CSWDO kay sigurado laban-laban subong ginapangita ka na sa sining uploader nga isang video nga ni nga ginapamangkot pagkakalipay pa sila ya. But if ko sa manghod mo ni obrahon. Okay lang man sa imo nga i-discuss na karon ang imo nga sex life dito kag 18 anyos kag babaye pa ni. Di maayo bala tapos ginapang pasapasa pa nila siling nila ari ang full video. Hindi bala ni malaswang i-upload ni mo dira kag nanging controversial bala mo nanging controversial ining personalidad nga ni. Di ari ang pila lang man ka mga comment sa aton sining nga mga ka-K5. Daw ako nahuya sa mga Ilonggo. Di lang tawa bala ang isa sa mga gi-comment. May isa pagid nag-comment diri. Siling-siling siya nag-comment diri, kadamakan, hindi ini makabulig sa new generation. Mag-post balak kamo tani, mag-post kamo balatani, maging aware kamo sa viewers, wala gid kamo ya iba nga i-vlog how. Di sa ining uploaders ang video nga ni sa vlogger nga ni, ginapangita kasubong sang Task Force on Morals and Values and Formation. Nagwa ang video ni Rakisha nga may sex video siya. Gin-interview pa siya sa sining vlogger nga ni. Ay nano man. Ibutang bala sa insyakto ang vlog. Hindi nga for the sake nga maka-vlog ka lang. Nagligal may araman nga video nga sa ara sa bar. Prior sa sining pagwa sa iya nga sex video. Ti insakto lang tani bala ti ang gagawa dito nga daw ginapabugal pa ni Rakisha nga daw okay pa sa iya magulang at nakita ta magulang ito nagligad niya garalain to siya kay concern sa iya manghod. Ay nano man ni man. So sa uploader sa sining video nga ni, ang ginapasiguro lang namon sa imo, naganapangita kasubong sang Task Force on Morals and Values Formation. Pwede man kaw katawag diri agud masabat mo nga mo ning imong content. Kagkato kada sa CSWD, okay ba? Sige, pwede ka pa rin makasuhan sa imong ginobra nga ni kay Rakisha, nga ni kay under custody ni si Rakisha. Nga imong video, dira istoryan yung party sa sex, anong mga posisyon, anong ginobra na karon. Tiyo ni kalain, ay nanuman man. Hindi bala siling nga matomato lang bala kita upload sang video, matomato ka lang da post ka babae nga tawo nga ni,
Tapos amo na ang imo sini nga unod sa content. Dugangan ta pa ni karon O pod try ta karon laboton si Mr. Nestor Cano. Kaya ang nag-upload sang video nga to nga may sex video, wala na subong makita kag nagapanago sa aton sini nga mga ka K5. Ara na si ka K5 Eric Canizares, try ta si ka K5 Eric Canizares. Una, kung tanay ni natabo sa Banuyaw, then duro diretso na kita sa may Kwan, sa may sa may Divina Gracia La Paz. Kay K5 Eric. Sa kay K5 Sir John, mayong aga lang dira sa imo Sa mga tagpalamantin naton DTX 500. DTX 500. Para ka mangnubong inyo sa mga blood sugar levels, makontrola ang hindi manami nga dalagad sa inyo sa dugo nga nagaresulta sa mga hypertension. Klinika DTX 500. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Naka-standby na si K5 Eric Canizares, live dira sa mga distrito sang La Paz. K5 News FM Live Report. K5 Eric, mayong aga. Yes, sa K5 Broadcast sa aton sini nga mga taga-palamati. Good morning. Diri kita sa kontrobersyal karon nga game pasarado nga alagyan diri sa Zone 2, Barangay Divina Gracia, La Paz. Subong ang sitwasyon nila amo ni K5 Brad. Ang alagyan lang gid nila amo ni ang sa likod makita naton dira K5 Brad gataklas kita sa ilang siningagdanan nga ginaobra kag delikado pa may mga kuryente pa dere. Okay, matapos siningagin ang ginatakrasan mo subong, ang lugar nga nangagin sarado, ang part dere sa likod nimo sa likod ng video, amo ning mga pumuloy ang natrap. Orang sa sulod sang video mo nang natrap nga mga pumuluyo. Sa sulod din mismo. Okay. Hindi sila gagi subong? Diri kita sa K5 Brad sa may sulod din mismo sang Zone 2, Divina Gracia. Amo na diri ang mga residente nga na-trap diri sa sulod bangod nga kahapon, alauna sa ngapon. Din pasirado ining dalan no nga naga-claim nga tagiya sang sining alagyan diri sa K5 Barra diri sa Hermosa Street, Barangay Divina Gracia. Pila ka balay, pila ka individuals ang na-trap dira for K5 Eric? Sa initial naton nga pagpamangkot diri sa area, 12 ka balay. By 5 ka mga pamilya kag ginakalakipan sang 102 individuals K5 Barra. Okay. Sa 102 ka individuals, ano subong inobra latay das kahoy ngagdan? Ara makita ni naton diri K5 Barra sa aton sini nga live nga gataklas ang may mga obra bla mga residente diri sa Zone 2, Barangay Divina Gracia. Araw makita naton nga nagataklas si Sir kay alalayan niya ning iya sini nga akin si kabalay asawa ya ato nagtaklas na igatakras sila pero ang piyak nga lote mo na nagpasirado, di ba? Yes, kaki Federal. Pero gatakras sila pero pasugot man to siya magagigyapon, no? Ang sa piyak diya may alagyan nga dari nga iyaman bra sang piyak man nga tag-iya. Okay. Temporaryo ini nga ginagyan subong bangod nga serado diri ang ilagid mismo nga ginagyan. So naglikaw sila na alagyan. Ang pader nga nang ginagyan mo na siyang ginsarado kahapon? Hindi, amo ni siya ang daan nga pader bala nga gusto sa nga ipabakbak kay bangod nga padyan niya tiapang nga may tagiya man gali didto nga magutod man nga wala siya gani kuno nagkortesiya nga ipabakbak yaman to. Okay, amo niyo. Ang ginlatayan nga to nga dalan among tag-iya sad to ang nagpapaderman. Ang may pader na nga daan kay Fiber. O gani ang ginlatayan to bala pagulangan sa video mo? Amo to ang dalan nga to, ang tag-iya amo nang nagpapaderman sa piyak nga dalan to? Nga willing sa mga pabakbak didto mapaagis tawo. Okay. May pila pa ka dapat nga luting agyan? Duwa ka yaman dito sa likod. Arya mo giniyang iya gina-claim ang may siniblaw tapos amo nang gisarado kahapon? Amo nang gisarado kahapon?
Yes, oo. Okay. So dito ano sila ti purayo nagalabay sa piyak. Ti ipabakbak tani siya na lang mismo nang matumato bakbak to sang pader nga to nga gusto niya ipabakbak. Sige, hindi to gani iya ka K5 Rap. Amo na nga wala nagpasugot tong duwa ka magutod. Bakod nga wala di siya gani kuno sang may representar nga titulo o kung legal nga dokumento sa mga residente diri ipabakbak yato ya pero nga diri hindi ya pagpagyan. Okay. Sa dalan nga ni sino ka pa nagyan isang dalan nga sarado nga ni daw? Gin-claim ni siya kuno sunod sa mga residente ni Mr. Elvin Ledesma, no? Elvin Ledesma. Taga diingid ni siya? Taga diingid niya si Elvin Ledesma kayo? Dito na kayo sa Sunsik. Dito na kayo sa Sunsik. Oo, tinga gin-claim ni natin. Ugangan niya na ta. Ang ini nga duta, iya sa Muntiya nga ginbakal. Tapos, kinapatay sa Germany. Wala kami kabalo kung sinugin ito gana. Ang mada nga siya nakaklaim ngayon. Kuang mo na rin din ngayon. Okay. Mga pila na komunikato nga nag-aagi? Dili kong tao. Dili kong tao. Pila ka na edad ka rin tayo? Sobra na ko sa 25. Okay. Dili ang maging kanang ko nag-vlog ko. Duta niya nga rin, amon diyan siya. Ginsettle pa mo sa barangay? Nag-meeting kami, pero hindi bala madesisyonan sa barangay. Oo, nga ako no. Kay ila ko nung tigla pangita kami sang dokumento, wala sila ipakita ng ila. Ano ang gintake action ni punong barangay, Maribet at Cleves? Huwag sa kanuhin mo. Naman yung action, huwag sa mo. Kay ila ko nung natila, ang nag-claim iya ko nung. Huwag na sila rabot Tapik na siya. Oo. Okay, Febral. Pa-istorya kami kita, tay, be. Ano kayo pangalan, tatay? Eduardo Silva. Pila ganita kita? 75. Okay. 75 years old. So, pud mo si K5 Raul Busqueda sa programa nga reklamo sa K5. Tay, mayong aga. Si K5 Raul Busqueda niya. 75 years old ka na subong. So, pila na katuig nga nag-aagi ka mo dira sa dalan nga na? Ang mga tigulang ko, dili na nagagi. Okay. Ang mga katigulangan ko, dili na nagagi. Okay. Sino gid nang tag-iyasang duta? Ang amon nga tiya. Ang inyo nga tiya, nga asang ginaagyan nga na? Oo. Tiya nyo nang tag-iyasang ginagyan? Napatay na to amon tiya. Pero ang tag-iyasang ginagyan, amo nang si Ledesma nga nag-claim subong or ang balmo ugangan niya? Si Ledesma yung nag-claim. Okay, ano ni si Ledesma sang tag-iyasang original gisang luting nga nabalaan nyo nga tag-iya gida? Ang gipangasawa ya, sinablos. Sinablos sang tag-iya. Sino ginang tag-iya sang duta sang unaw? Si Miranda. So, bali hinablos ni Miranda, bali do tiya naman sang iya sining do tiya niya na. Tiya na naman. Tiya nyo man ang tag-iya sang duta? Oo. Magano ka mo sang asawa ni Ledesma? Ang nanay ko pa kayo isa. Therefore, magpakaduwa ka mo sa asawa ni Ledesma. Oo. Okay. Naistorya mo ng imo nga pakaduwa nga ni? Sino ano nga ngalan sa pakaduwa mo ni? Hindi sa istorya. Pila edad sang imo pakaduwa? Hindi na ko kabalo kung tinang edad. Tinga ano kunong rason di sa magistorya sa imo? Wala masaga pre-istorya sa ako diya. Alin sang una? Wala masaga pre-istorya. Okay. Anong kasaysayan sang dalan nga ni nga ginagyan ninyo? Halin sang una, alagyan ginagyan. Okay. Sa mga tigulang pa, wala pa kami makatataw. Okay. May na-donate bala ini sa barangay? May lot donation? Wala lang ko kabalo. Okay. Kay matawag mo na nga right of way kung donated sa barangay, but siya iyan na sang gobyerno. Iyan isang kwan, may tag-iyasin isang una. Okay. Ara may mohon kani daw. Okay. Kay kung private lot ini siya, anytime pwede nga ipasirado. Which is amo na natabo siguro subong, di ba? Ginambal ko sa gani nga kay may muna da pagbakal nila may muna daw. Din ang muhon sulod sa pader o kon sagwa? Sa sulod nila. Sa sulod sang pader. So ang pader nga na parte ang bakante nga ginagyan ninyo, bakante iya pa nang alote. Ginaklaim niya nga iya. Okay.
So amo na nga gipasirado niya ang dalan nga nada kay ambal niya iya. Oo. Okay. Tiway man na problema ang iya nga pag-claim tay Eduardo mo. Kung gina-claim niya nga iya. Iya pa way sa pakita nga titulo. Okay. Ang pagpakita abis ang titulo pwede nga didto niya sa korte kung mag-file kamo kaso mambatok sa iya o kon Iya rin ang bal. Nga sa korte lang ipakita. Namo nang namin ko. Hindi man siling ipakita niya sa yung titulo. The fact nga hindi siya kami nga ginaamala na ginalangspan namon. Pero prior gin pasira dira nakaistoryahanay kamo sang tagiya sang luting ini nga nakabiso siya nga isirado kuning dalan niya ni. Automatic yung pag meeting na pag sinson isiraya ko no kay iya. Sang sano kamo nag-meeting? Sang ang last kagapon. Agapon. Nagligad nga si Lima na why kamo ka-meeting? Naka-meeting man ay kay tatlo na gani. O ano nga una nyo gid nga namat naman dumamo? Ano nga bulan kamo nag-meeting? Ano to? Ito bulan man. Basta nagliga doon katatlo no. Disyembre naka-meeting kamo wala? Disyembre wala no? Enero naka-meet. No, January siguro naka-meeting kami. January ano una nga semana, ikaduha nga semana, ikatatlong semana. Primero pag meeting namon, dayon sumunod. Ano nga semana to? Ano nga semana? Before dinagyang ano? Way pa dinagyang naman. Way pa dinagyang, okay. Way pa dinagyang, nag-meeting siya, nagpatawag sa inyo nga mga pumuloyo, ano nga ambal nga isirado niya, ikna-claim na yalote? Oo, yung claim na dayon nga sirahan natin. Ginasitol pa naman sa barangay. Okay. Gin-claim niya nga sirahan niya. Opod dan dito si Kapitan. Saan nag-meeting ka mo? Okay. So karon na mo ni. Kay gin-claim niya nga dota, why problema i-claim niya. Kung ma-question ka mo kay ara siyang titulo dito sa abogado. Karon, kay gin-claim na niya sa korte, kung gin-claim na niya karon ang iyang alote, dapat si Kapitan mismo kay sadto pala nga daan, mabalaan niya nga mapektuhan ang mga pumuluyo dira, tani nag-take action siya kung ano ang maayo nga solusyon, di ba? Oo. Kaya lain man ang iya mo. So sa subong ano ang bal ni Kapitan? Ngati na-trap ka mo dira. Yeah, kami lang kuno mangita sang lagyan. Ay panga Kapitan Pero ang dalan nga na, may iban pa kamo nga pwede agyan? Wala, nagiti ang ginalakadan to nga pader sa piyak to? Yung butangan kanagdan. Kay ang iban mo brana, why na agyan? Hindi ka mo nag-agi subong da? Ang kabataan hindi kasaka kay taas. Tinamin ko kung may ginalutsan. Why ka mo lutsan dyan bisan malakad yung mas pader? Amo mo lang to ang arigan ni si Sero nang naglakad ganito sumaka man sa sagdan. So ang isa ka nga itong hagdan, pwede to siya other option sa dalan niya ni? Oo. Mamiguan ka mo. Pero, kahit siyempre may pader, sino katagiyas ang pader? Matigulang hindi pwede. Matigulang hindi pwede kasaka. Sino tagiyas ang pader nga na? Ang makaisa ko man. Lain man ang tagiya? Oo. Aryo, hindi ka mo tapagpag yun sa piyak. Diri sa piyak may paderman. Ambal ni Kapitan, ngita ka mo iban nga, idi nga pamaagi. Ginistorya mo ni pakaisa mo nga may pader nga nga basi kung pwede ka mo kagidara. Yung sirado kanya para safety siya ka mga pobla. Okay. So, kay ti, nangambal si Kapitan nga, ngita ka mo iban nga option mo? Oo. So kung may iba nga option dito tani ito, may istorya. Sa piyak garing amo ni Blaway kita kabalo ko anong puno kang punta nga pang padiran ti modera. So dapat ang masabat diri kung ano mangin solusyon mismo si Kapitan. Garing si Kapitan nagapanago man subong. Yan balay wa sa kuno membo. Okay, why may sa may himo sa tag-iya kung may naga-claim sang lote. Why na bisan sino mambal. Ipakita sa samon, wala may problema. Ipakita lang samon nga iyagin na diyo. Okay, tikon mo to nambal mo kay nang ipakita niya lang kung sa korte, amo na nga hindi man sa siguro magumatandog dira ni Kapitan kay may ginakaptan siya, di ba? Damo na. Hindi niya sa todod hindi niya. O gani ti bisan ano to kambal kay hindi subong kay nasiraduhan kay kun hindi na iya pamangkoto na sang pulis, pamangkoto na sang opisyales. Nga ang hindi imo ti ba way ta kabalo basi may gipakita amo nang rason nga hindi nga pag nga ginpasirado nya maisog sa pasirado kay may ginakaptan siya.
So ang Di ba court order may pasira sa? tiway man kasuhay mo, wala man na dapat nga court order, kaway man kasuhay. Di sa barangay gani, ang dapat kapitan kang Amo na gani ang dapat naton nga mabalaan gid ni. Nakakadto na si Kapitan dira. Why di siya kasulod sa mo? Halin gid sarado kamo kahapon. Oo, why di siya kasulod? Ti mo ni gani kay kamo nga apektado dira nga mga pumuluyo karon hindi kamo makadiretso to kay Ledesma. Kay gisarado na kamo. Dapat diri si Kapitan mismo manguna dira nga magkadto dira sa inyo. Kumbaga mang-ariglo mangbahig ko ano dapat obrahon ninyo. Ang iyayagi na hambal na sa cellphone, gubuon ko nutong padar sa piyak. Kasi na maguba. Ang but siya, kaya hambal mo lang gubuon tong padar sa piyak para may agyan kami kuno. Okay. Tigubo ng pader sa piyak para kay mamatomato karo gubat ba si kasuhan nga mo to nga nang guba kamo sa propiedad to karon. Yo may tagiyaman tong lote mo. May titulo na sila yang ila. Namo na balang punto. Kay karon iniya wa siya pakita di ang mabin. Amo ni balang problema sa una sa katigulangan tayo. Hindi siling nga naanda na nato nyagyan ang luta nga ni okay na. Ang pinaka the best ka safe sa tanan mo na nga subong bakal ka lote, magambal nga ti may right of way ng lote, mambal nga ti wala ti di ka magbakal. Kay nga kinanglan no pas ang right of way pakadto sa imo mo kay ang lote subong magtag 2.5 lang per square ang nubo. Lain na nga presyo hanay may bili na mo na sa una okay lang man as mga tigulang. Kay okay lang istorya nagalipas ang panahon nagataas ang value sang lupa ining mga uri nga rasyon lain ang ilang mga mindset naman so muna nga siguro nga nakita niya ang iya value sang iya lupa amo nang gipapadera nya may question sa iya sini nga pagpapader ang question is din balang iya nga balatyagon nga for the meantime wala kamo agyan tani balang gitagaan la kamo anay dalan so ay matakara balo sang iya nga rason nga immediately ginpasirado gid niya prior bala sa inyong pagpasira na istoryahan na kamo, nabisuhan na kamo nga saraduhan na ng dalan. Ginambal sa iyang ugangan, ang iyablang ugangan, nangambal siya nga, kaya ko ginatag ang ano to? Ang rights? Ako ginhatag siyang right, nga siya ang matinder sang duta sang harder. Te mo na, kung ano siya ang harder na dinamon. Bilog nga harder na dinamon. O gani, ti kun amo nang iya karon nya punto nga gipasirado niya ti yatag ta na sa ila. So tani subong ang pinaka the best nga maobra si Kapitan tani anong solusyon niya dira sa inyo? Kami na mangita ng dalan namon. Kaya kami man kuno nagpapriso kuno sa namon kagulingon. O katon. Amo niya sa hamban. May ilinaway kamo ni sang una sang ugangan ni Ledesma nga ni sang tiya ni Ledesma kun wala? Tiya na namon way ka man kay naway mga sang wala pa na di saya wala gid bag una sila abot na sa sagwa. Pero sang una way ni siya ang gasiling ang tinyo nga tiya nga ni nga siraduhon kamo da sa parak adlaw basta mo ni. Ang tagiya gani isang tagiya gini nakakadto di sang una kambal siya palapado nyo din lagyan nyo. Okay. Ang mga nagalagbag si Kapitan na bago lang na akong dugay naman. Sa sunwan sa ya. Oh, so may idea man siguro si Kapitan kung anong kakatabo dira, di ba? Balan. History sang lupa nga na. Kabalo na sa? Okay. So amo na sa piyak nga dalan pira pa ka pamilya tukuron ang dapat agyan o pira ka tagaya sang lote. Ang lote nga dre mga tatlo ang di ka lote gido. Okay. Labot ito sa piyak nga harder na tong tagiya din ligya tong mga harder man. Tigin matuwa niya ganito obra dalan. Ngaway man sa nagkonsulta sa sulod nga siya isaylo ko ding dalan dire ka moagi way sa nagkonsulta sa nagmatomato lang to siya. Oo. Tikon may pader man to sa tiyak. Ginguba yang pader nga daan, tikon may pader man to. May pader nga isang lain matagyas ang lote. Oo. Ari pa gido. Gusto ya gubong. Willing siya magpaagi sa piyak niya nga lote, di ba? Hindi to iya. Hindi to iya? Hindi to iya lote. Ang pader to hindi masatagiya sang iguba nga to? Hindi. Ang ginguba ito nga pader hindi to ila. Okay. Tikon hindi. Iya sang inaamon tiya. Okay. Pero ang lote magyan yung iya nga parte nga lote? Ari niya ginangkon niya nga iya tiging siraya. Okay, pero ang piyak nga do option ninyo nga pwede nyo magyan sa piyak, ano to? Oo. May party siya to nga magyan? May pader ano pagagi. Hindi
Busa may pabli pader namin ko blang nga may malabyan ka mo nga parties ang iyang alote kung gubuon ng pader nga to? Mayara eh. Okay. Aryo, willing, pero ang piyak nga dalan nga nang isarado, iya ginibilog nga lote. Hindi gani kay may muhunda o sa ginsirado yan. May muhunda yan sa tuwan. Ari di may muhunda. Hindi, ari bala tayo. Ang ginsirado nga ini, ano kalaba ni, halin sa ginsirado, hasta to sa may exit, iya nga lote, ano kalaba na? Mga it na din. Ang ginanimay ni Kakipay Brad, nga sa likod ko, no? Kung siya pagid ang nagapanagiyas ang gina-propose yung alternative nga lagyan. Hindi. Pila katagiyan na to sa likod? Yung may tagiyan man like. Ang tiyak man naman yung nagbakal. Ang mga nagbakal. Oo, pero ang ginasuggest niya nga gubon nga pader, iya na to duta ang magyan. Hindi. Ang gubon mga pader, hindi na iyaya. Wala na dalabot sila disma sa gubuhan niya pader? Pero may, wala, kung hindi iya pader, may makalabay ka mo sa lupa nila disma nga na, hindi man? Kung magsaka ka sa kung butangan mo magsaka ka sa pader, basuot ka pa sa may kuryente pa sa pangagyan. Hindi Ari tayo. Ang Kakipay Brad. Sige. Oo, ang namin ni Kakipay Brad, kung maglabay kita sa likod, ang agyan nyo iya pagyapon, may parte pa siya sa duta. Hindi ba yan? Okay, hindi. Wala sa sang parte. So, sino nang ang bal nimo, mga tag-iya to nga sunod, do nga pwede ninyo agyan, kaya bal mo tatlo ka parte. Willing sila mapagi ito ang duwa nga tok parte? Kakipay Brad, doon medyo may ni si tatay sa pamatinaan. Dati, liwaton lang natin siya. Tay, nagapamangkot si Kakipay Brad kung magpanugot ang duwa ka mag-utod itong gubon man ang ilang kapader. Yan, makagi ka mo. Hindi sila magsugot. Kaya gindepensa man to nila sa ilang pamilya. Bala kay para safety man sila. Kaya ang bata, bumuha kung dumulagan, hindi na napangitaon kung dumulagan ng bata, mga idol na makabuhi. Okay. Nagsarado tong mag-utod nga hindi magpagi sa piyak din nagsarado masasang iyang lote. Nga aging pang sarado nila, may mga kaso, may mga kinawatay for security reason, may mga tratabo. Why? Wala man. Why? Okay. Alam mo sila na diyan nag-ginukay nila kami din. Okay. Sige. I-try na mo na buton si Kapitan. Ay kung ano gibilang pathag diri nga mo na natabo dira sa inyo. Tay salamat gid, Tay Eduardo. Okay, thank you gid. Kakipay Brad. I-clarify lang nato no sa ginabuyan ni tatay nga statement. Ang sa likod dito may pader na nga daan. Bali duwa na siya ka pader. Ang una nga pader ginaklaim man ni Ledesma nga iya. Okay. Kagang una, iya sang mag-utod nga Jessica Selva. Okay. Ginto ba ni Ledesma ang Kipa Berek? Para ma-picture out tabla reyo, pader 1 kag pader 2. Ang pader 1 amo ning ginsarado. Ang pader 2 amo ning option. Okay. Oo. So dito ang ginistoryahan to sa buwang sa pader 2. Ang pader 2 may labyan bala sila nga willing magpaagi ining si Ledesma sa pader nga na sa pader number 2 nga may dalan. Willing siya nga paagyan, okay. Apang Kakipay Brad, hindi siya ang nagapanagiya sa nga muto nga lagyan. Pero may porsyon sa iyang lote nga pwede agyan. So nabri sa mga residente, wala. Wala siya. Oo. Okay. Tisinong tagiyas ang lote? Ang tagiyas ang lote dari sa option, amo ni si Jessica Selva kagang iyang utod, wala lang gikita. Willing sila magpagi sa mga pumuloyo o kung hindi? Hindi sila kuno willing nga magpagi bangod man nga ibukon mo gid mo gubon mo gid ang pader for security purposes Manila kasi bangod may mga gagmay nga kabataan. Okay. Save man na sa natabo diri sa kay Ledesma. Amo na gani nga dapat gid si Kapitan magsabat sang sining agunto sa mga pumuloyo dira subong ka kay 5 Eric. Ngati lang tawa bala na trap da 102 ka individual. Tapos tungod lang muni bala basta lupa gani dugay-dugay na ni nga mga irinaway kay 5 Eric mo. Correct. Ang bilog nga lote, amo na nga kay gusto ta ni ma-interview si Kapitan kay siyempre subong ang pinsar sa mga tawo dira. Nagasinamo usamo na kay 5 Eric. Mo na nga gusto na tumakay may makapathag iblas ang inchakto
may prior kay tinambal tatay nakaistorana na sila sang January pa lang daan partes lote mo nga isarado niya ng iyang lote. So tapos abdon kay mo ni kapitan niya kamo da pangita sang opsyon, di ba? Kagi Febral, i-clarify na nato ni ba sa tanong nga mga tagpalamati. Kahapon lang gid ko no nag-desisyon ining tagiya nga nag-claim sining alagyan nga ipasarado. Okay, tiko mo niyo. Kahapon pero hindi na clarification na ng imo kay ko na confirm to kay tatay nga siya mismo nagambal before dinagyang may inistoryanay na sila ka K5 Eric, di ba? Oo, pero wala pa to yan naka-state nga ipasarado ang ining alagyan. Okay, pero nag-meeting sila initially, nagpabalo nga gina-claim niyang lote, di ba? Dumo na. Gina-claim niya lang. Okay. So, insigida kahapon, nagpasirado siya. Wala takabalo kung ano nagkalahinabo ng mga inistoryahanay. Base, kung iyalote, base mambalangati, presyuhan ko, bakla nyo na yung lote kay para makabig nyo na yung right of way. Base mo na abala nagkalahinabo, kay 5 Eric. Or, base, may mga ilinaway mo nga nagkalatabo, nga tagiyas ang lote, sila niya tamad ko yung pagamo, just in case, base may involved. Ang ako, sila nga propidad, hindi ko ya gusto. Damo na abala kay 5 Eric, how? Yes, kay Febral. Muna nga dapat si kapitan makasabat dire kag sa kay lidis maman nga ini para nga maklaruhan man ang tanana kay sa subong inita pagid ma-establish abi pero ang malain lang subong kay nagpasirado siya nga may natrap dira nga mga pumuluyo karon sa piyak naman to nga side sa may option number 2 kung pwede man lang dito anay maidiyahan nga mapaagi mga pumuluyo tani pwede ka dito kapagi garing hindi man siya gusto nga bakbako nang iya nga pader nan tiyang makaluluoy ang mga pumuloyo. Karon, amo na yung katungdanan na dapat obrahon sa mga barangay officials kay K5 Eric. Pamangkot, may nagkadto na baladira nga kagawad sa barangay, ang in-charge dira sa sitio nga na, ang kapitan nagkadto dira o kun wala. Ang duwa ka kagawad, nagkadto lang ni kagabi, upo ang DSWD, pero why sila nagsulod rin? Okay. Kaya kuya ka K5 Eric, may ginalantaw ko din nga madalong nga rason nga ang agin pasirado niyang iyang alote. Nga hindi man kahambal do mga kuring man niya nagpilo ang ikog sa mga barangay officials dira sa Dibinagrasya. I-check na si K5 Aaron kung nato na siya sa balay ni Cap kung nagapanawag siya to. Sige K5 Eric, salamat gid sa chimpo mo ha. Sige ka K5 Ralph, no, ang ining update diri sa ginpasarado diri sa barangay Dibinagrasya La Paz, no, ang bugos ng ginadulong sa inyo sa Kalwansan DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa direkta diri sa Zone 2 Barangay Dibinagrasya La Paz. Kaupod sa patrol si K5 Daddy Jason, K5 Aaron Lloyd Ripuyo, kag ako naman si K5 Eric Canizares para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Ginatinguhaan ta subong nga i-establish ang puno kag punta sang pagpasirado niya sang duta ngani. Why question? Ilan ni propidad ang dalan nga ni subong nga ginagyan sa mga pumuluyo? Okay, gina-claim niya. Kung na-present niya man didto sa mga pumuluyo sang una nga isarado niya, okay. Gipangitaan sang mga pumuluyo ang balin Tatay Eduardo sang imo sini nga court order, sang imo nga titulo. Iya man aya kinamatarong kung taguo niya, kaso lang kamo tubangan ko lang sa korte didto ko ipresenta sa proper nga forum. Iya man aya diretso mo kung sirado niya. The fact kagin sarado niya kag hindi matandog subong sa pila ka mga opisyalis na tondera sa barangay. Bot sing ganon, i-presume ta ngang iya ining lote. Okay. Kaya dapat mga barangay officials diyang makahambal mo. Ikadua, sa option number 2, dito sa una may option number 2, nga agin sarado, ano blang issue sa mga pumuluyo diri sa sulod, nga agin saraduhan na sila sang piyak dito nga dalan. Hindi siling, nga sin katuig na kamo nga nag-aagi dira, okay lang man. Mientras tanto, amo na gani, kung nag-a-star ka mo sa isa ka lugar, kung may mga bago nga paminsaron karon nga magambal nga, at makortahan ko pang lote nga ni ibiligya ko ni ako man ay diretso kay ti ka mahal subong. So why na question ila man na iya diretso. So pero tani ang human consideration nga ginatawag bala nga hindi mahatagan huol ang pila ka mga pumunuyo para sa natabo ng ligat sa Dumangas. Oh. Gipasirado niya iya nga dalan, pila man to ka pamilya ang nagaagunto. So si barangay mismo siya mangita sa alternatibo nga dalan nga pwede agyan sa iya sini nga mga residente. Nga hindi man mangita si kapitan sang dalan niya pwede agyan sa iya sining mga pumuluyo. Ano bala ang rason? Ibaloon ta kay K5 Aaron Repuyo kung nagasabat si kapitan kay K5 Aaron. K5 News FM Live Report.
Kap, good morning. Kap, sa K5 no Chef Emilino ni Kap. Kap. K5 Rap. Why gid? Masabat. Why di si Kap katulog? Kap, kayong pumuluyo mo to gaugtom to kay gintrap tos na sa may iskinita nga dala nila. Tinis ka kagwa to Kap. Good morning. Tulog si Kap. Tulog si Kap. Pero di ka sabat. Sir, pasensya gid. Tulog si Kap. Okay Tiway gid si Kapitan kay 5 aron? Ambal sing pumuluyo diri mga katalugang katigulangan nga na istorya naton diri kay 5 Rap. Ari diri si Kap masusulod sa nga balay. Pero nagapawhay. Tulog pa kuno as of this time kay kuno nagabihan dira sa may piyak na zona. Tugod sa natabo ga kay 5 Rap kapon nga ginsarado dira ang iskinita ginagyan siya pumuluyo na kapoy si Kap kay 5 Rap. Actually kay pagabot naton pagdulong din ni kay 5 Jason Talaron sa aton dire. Nanawagin kita na sa pila ka beses ginpamangkot diri mga katigulangan kung anong oras kabugtaw si Kap sa ring nila basta weekend or subong nga Sabado nagapara oro adlaw ni sa kabugtaw kay 5 Rap. Tapos gisaring man din mga pumuluyo nga kisa gabugtaw na sa Tigaras Mibe, pasaka kay 5 Rap. So amo ni tani bala ang gusto nato may baluan kay Kap Maribet TV. Sa kuno kita sa tubang gid niya sa gate 5 Rap. Akin makita naton may mga hinalay lang dire. Makita naton sa siyang balay wala pa diri sing tawo. Badi gani bless this home. Amo ni makita naton subong kag actually may ari sa kuno nga kustro timbang kita tani no pangita kita sa kung paano ni maistorya o kunya ti duway man din sa magagawa ng kinapag din panawag sa ila agon niya makuhaan sa statement kung anong plastada anong maayo nga solusyon kay sa interview to ni K5 Eric Canizares K5 Rap sa tigulang nga to nga ginambalan sila karon ni Kap nga kamo na lang mangita sing solusyon pero ti amo ni ang liwat nga kadtuan naton diri siya agod ya mapangitaan sa kun ano gyud nga solusyon ti kay do kalaway man to sa science sining at tinagakapon yung buyan niya siya pumuluyo nga do pawarat na lang kay 5 Rap. Ti amo ni ginahulat-ulat naton kung ano oras sa bugtaw diri si Kap Maribet Teves agod ya makuhaan sa siyang statement kung ano gid man ang solusyon kung ginaplano niya bilang Iloy sa barangay sa natabo kapon siya mga pumuluyo kay 5 Rap. Okay. Nahambal ni Tata Eduardo nga wala kuno kakadto si Kap didto. Sa imo naman nga report, nagabihan naman si Kap didto kay 5 aron. Karon, yes. Sinong nagasugid sa matod? Si Tata Eduardo kon mga tawo dira nga nakahambal nga malapit kay Kap? Amo na gani kay 5 Rap kay may mga pagabot naton ti aga pa may mga katigulangan diri nga nagalabay-labay yung pamangkot naton nga anon tabo dunadlawan si Kapaw isiling nila nagabihan kuno sa tabo dira sa may area sa ining na-trap nung iya nga mga pumuluyo pero ti amo ni do ka makalilingin sa ulob laki 5 Rap gani pamati kita kay na sa statement ni Sir Eduardo nga amo ni way man to makita ang presensya sing ining kapitan tapos do duwa man to ka barangay kagawad kilo gani kay 5 Rap ara kuno to sa may area. Pwede man niya nga why nagkadto si Kap dito sa area, nagkadto si Kap kung istorya niyang both parties at ang iya sang lote sa piyak to sa option number 2 kag sa diri sa may option number 1. Pwede man niya mo nang iya gipang settle dito gipagkadtoan. Ika-duha, nagkadto siya sa pila ka mga pwede niya pamangkutan. Pero tani subong as early as subong dapat si kapitan mahatag man sang iya sininga statement sa mga pumuluyo. Kung nagkadto ka to, anong imo ginistorya dito? Anong matabo sa mga pumuluyo subong? Sa subong nga panahon, kinahanglanon si kapitan sa mga pumuluyo. Pero ang mga pumuluyo to gantos galakad sa pader, siya nami payatulog. Amo ni tani kay 5 Rap kay ginpayag sang iban nya kuno kung public servant kab sa nang oras tawgon ta sa pumuluyo. Pero amo ni emerhensya ni kung kabigon sang pipila kay 5 Rap kay nga hindi sila kagwa mo yung kaso por kaso may hospital sila dito sa Meskinita. Tama ko no nakasimintado to ginsaradaan paano sa tamalupad. Ti dire na nagasulod karon. Ano bala ang puno kag punta sang sining pagpasira. Do mo na nga ang tanan nga istorya binarangay si kapitan gid mismo una makahibalo kag kay 5 aron. So muna tani gipadulungan nato si kapitan pero kung tulog pa si kapitan why man kami Kap ga sinabad sa imo wala man sinabad ang katapos ang media
kung wala sang importante nga talalopang doon sa mga pumuluyo. So bilang public servant kun tani, ato bang ka man kap? Di ba lang kay 5 aron? Yes, so sagad kay 5 Rap, kasi makilala naton yung mga opisyal sa barangay, labi na kapitan, nga bisan weekend kani kay 5 Rap, nagatarag kani yang kung ano tong problema, bisan na mapagamay kung dako, ara gyapon kay 5 Rap, bisan sa 10 oras, pag sige nang tululugon, gabugtaw. Pero ti kabay pang ti mabugtaw kron si Kap, dugaw-ugong ng motor sa tubig nila. Sige be. Kap, Maribet. Kap Maribet. Kap, ni mo Kap bang Good morning. Ambala mo Kap, ibon Kap. Kwa ka? Bombay. Sa Bombay ni Kap. Ako Bombay ni na magwa. Ano okay, Kap? Kapi Kap. Kap Maribet. Wala gid. Wala man may nagagawa nga tawo. Wala man kay 5 Rap. Timbang ito nga nambal mo na doon ang gagawa-gawa to. Ano to? May timbang disla ko no nga kisya galabay-labay di hambal si mga residente. Pero ti subong to kita sa makita diri nga timbang, makita talandi ari puno diri balunggay, puno diri ka atis. Tapos may tanom diri ka bunggabilya kay 5 Rap. Oo. Pero ti amo ning ginauna to nato ti aribo makita na bukas ni bintana nila. Pero mo na paniura sa bugtaw diri si Kap kay 5 Rap. Kaya man taning pinaka-importante gid mga pumuluyo epa kay 5 Rap na samtang nagaugtom to nga ako na nang pwede nga masolusyon kila ti may arak ta sang kultura dito nga na trap ti way man kabalo kung anong prestada anong kamayuhan nga pwede solusyon dito sa ilang sitwasyon. Kaya man tani si Kap lang gid ang ilang matingog ni o kon na maka-ideya makagiya anong solusyon kay 5 Rap pagod niya ti poprayo lang basi kami emerensya nga matabo sa ila ti hindi na maglala kay 5 Rap. Kita gapangabay gid sa mga pumuluyo nga hindi lang bala mangin arogante anay subong nila bala mag pasensya sa term. Hindi lang anay mag-an silakbo sang balatyagon ibutang ta subong anay sa kwan sa level nga makontrol naton. Intindihan tayo nga balatyagon subong nga grabe ang kaugot ninyo. Una sa kay kapitan, ikaduwa sa una sa tagya sang nagpasarado sang pader, ikaduwa kay kapitan nga ti wala kamo ginatubang. Pero mo ni gusto naton balansihon. Ano bala may ginistoryahan bala prior o kon wala? Ang katungdanan bala sang barangay official sa mga pumuluyo dira natuman o kon wala. Di mo naman lang aton. So kon wala may mahimo karon si kapitan kay ti butang tabi ginpasirado niyang duta niya, nagistorya siya, sila niya gamiton ko ng duta ko, ibaligya ko ni sa inyo. So mambal kano ibaligya, mambal ang pumuluyo, ti hindi na mo na masarangan. Karon, diri na masulod si kapitan. Masulod si kapitan, pang-ariglo niya ng mga tao, pang-ariglo niya tagiya, ngambal niya ti for the meantime, base kung sa term nga ibaligya, base kung pwede mo na mapaagi ang mga pumuluyo. Dira, kay ideahan ko bilang kapitan, masesyon kami sa mga barangay officials, nga base kung pwede naman mabakal ang portion sang looting ani sa barato nga presyo. Muna bala kang 5 aron. Ikaduwa, kung for security reason, ang iyang pagpapader dira, ti gusto ta mabalaan ano gibala ang kadalom nga for security reason nga isarado niyang iyang adalan kay nga lote kay 5 aron. Yes. Ti bala naman basta seguridad mo lain naman yang istoryahan mo. Posto gid. Dira ta masulod sa punto kung anong mga kaso dira sa una nagkalahinabo kay 5 aron nga insigida ginpasirado niya. So dako gid ang role sang kapitan, dako ang role sa mga barangay officials. Dira sa Divina Gracia gid mismo tigaring ang pamangkot subong sino ang pwede makapathag sa aton kaya ang nagpasirado hindi mamapathag. Tilagkad to madako no kagabi si Sir Jack Kunlo kag nanghambal nga mabalik man kuno tiway mangani ka balik kay 5 aron. Iya pamangkot paano ang mga pumuluyo subong. So manas mga pumuluyo kalmahin nyo lang kat anani maistoryahan man ni sa gihapon ako anong win-win solution mala kay 5 aron. Yes. Amo ni kay 5 Rap dapat tarigid ang tani ang kapitan naton kag ti labi nagid sa head sa PSTM mo naton kay 5 Rap pangibabaw din public safety sa naton niya mga pumuluyo dire. Kay mahulog da karon delikado. Yes, sa moged ti tani ergid si Sir Jack no ti do kagabi ari man diri siya pero tuway takbalo ko no gid man balang pinal nila nga statement kay dugay-dugay basi kon maabtan ni bala Domingo Lunes may mga duty ni mga tawo pero ti tani may mga solusyon sa kay 5 Rap ti ulat to naton ang ilang pahayag ti amo ni ang gusto na kay 5 Rap dia panugyan kita sa mga pumuluyo nga mangin na kalma lang anay kay samtang ti RNC Cup nagapropaway hulat to naton kuno ra sa makabugtaw
kag isa pa gid sa mga opisyal naton sa city government kung anong mayong desisyon nila agod niya mahatagan sang solusyon ining pumuloy nag-ugtom tungod hindi kagi sige sarado dira nga dalan diri sa may zona sang Vinagre Lapas K5 route. Salamat kay K5 aron bala bantay ang dress cap. Yes, sa K5 route bantay naton kag sa tagabantay mga pe kita diri sa Tiangge sa nga DTX Coffee Mix K5 route samtang ati amune nga problema sa kultura naton sa may Vinagre Lapas imna na naton sa kape kon nabudihan ka magpamuhin-muhin inang na sa DTX Coffee Mix sarang sining mapadalahi mo pagpamuhin nagapa-sexy nagapa-limyo sa imong mahigko ang kasudlan ng mga toxins sila detoxify sini mga ka-K5 rock na tama dira sinang Elizabeth Tamparo kag sa tanan nga nagapamatan-aw sa Tansubong kag sa imong programa K5 rock tupod sa patrol o konserya si K5 Eric Canizares K5 Jason Talaron ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Live Report. Salamat gid sa ato sining patrol. Amo lang niya kay Kapitan Teves. Kap, tigulang ka naman siguro kumpara sa amon angot sa reklamo sa mga pumuluyo kag balaan mo gida dira kung anong the best nga solusyon. Kung wala ka solusyon, amo na siguro subong nga nagapakuribong ka dyan sa imo nga kwarto subong Kap. K5 News. Diba daw mo na ka K5 Andre. Mano na lang ni mga pumuluyo. Hindi mo na lang pagulaton Kap nga base ang akig sang mga pumuluyo dira karon sa pagpasirado sang dalan. Magdiretso na lang sa imo. Kagala panawagan man kita sa tanan nga barangay officials sang barangay Divina Gracia La Paz. Shin katawo 102 katawo to be exact. Ang gaanto subong lakad dira sa pader. Ano ang inyong mga solusyon dira? Sa mga tagiyaman sang lote, hindi taman mo mabasol mo. Kung inyo na yung property, ipasirado nyo. Pero basulo na kon kamo, ang inyo nga balatsagong balabato, nga bisan sa gamay lang anay, temporaryo nga pwede. Nga mapatigayo ninyo makaagi anay ang mga pumuluyo dira. Sana siling ko kayo na way matakabalos ang historis ang inyo sinang duta dira sang una nga amuna nga nagabot sa punto sa panahon subong nga nagdiretso sa siraduhay na gid nga wayagyan ang mga pumuluyo. Na-mention ni Tatay Eduardo harder kuno sang ina sang unang tagiya sa mga lote. Okay. Kon common pa niyang lote kagin pang subdivide na ini nga wala gid sang una na istoryahan sa mga kategolangan nga butangan sang dalan ang ining mga pumuluyo dapat futuristic kita. So base sang una istorya sa kapihan, istorya sa tubaan nga maagi lang danay o kung kinanglan ko ng lote ko gamiton ko na naglipas ang panahon pila na ka henerasyon ang nag-agi amo man sa gihapon until such time nga may isa karon ka atrebido. May isa karon ka, base may pangabay mga sa mga pumuluyo, o may isa man niya nga may interest, mambal nga tisirado ta na. Why matada puslons dalan nga na, kung mapuslan ta kung kwartahon ta ni. O, di ba? Tigaring, ang pamangkot dira karon, ano bala imo balatsagon? Bala bato na gid mo balatsagon? Pwede man niya kadtuan mo sa kapitan. Kap, pinaagi sa imo, isirado namon ni ang dalan nga ni. Okay, kay gusto namon Kap, may bili. Kadua pa Kap, isarado namon ini kay delikado man kami dira kay ang iba na dira karon hindi pala base kun hindi mo mapaktan kay nagdamo na mga tawo karon. Oh, may mga nagatuyo di sa amon, may sa malain for security reason Kap amo ni. At least balabalan ta kun anong puno kag punta sang kakalahinabo dira. Tigaring subong si Kapitan man mismo Teves sa subong nga panahon niya kinahanglanon siya, gapanago siya. Hindi siya makita para sa mga pumuluyo niya sa aton sini nga mga ka-K5. Basta away duta damo ni ang uya na uyang nga laway, na uyang nga kabuhi, na ula nga dugo. Win-win solusyon sa gihapon Ang maisog, ang talawit. Tigaring ang talawit nagapangisog kun wala nagid sang iban nga nagapatunga, wala nagid sang iban nga naga-ideya
para sa kadamaan nga desisyon sa aton sini nga mga ka-K5. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ti bantayan lang diri sa pag follow up. Base pa man lang may makahatag sa aton sang tulid gid. Kag siyempre hindi man niya magdagon-dagon una nga ato sining city government mo. Si Mayor niya mamando man gyapon kay kapitan. Gapati ako nga nag-sticker naman ni kapitan ni kay Mayor kung ano nang nagkalainabo didto. Amo na rason nga nagkadaman dito si Mr. Jack Kunlo kagabi bilang head sang safety naton. Kasi siyempre ang public safety kiti siyempre kun lakad-lakad kada cross pader. Base kun tiruhon kada karon sang tagiya sang pader nga na matumba kada karon mambal ti public safety na. Base mahulog kada karon public safety man na mambal nga ti dapat emo ni. Hindi na pala makabot sa punto. Dapat istoryahan eh. Ang World War II, World War I, jadi ka K5, Andre, sa istoryahan ay man sa gyapon ng tapos, ay han paning kagamay nga bagay nga pwede may istoryahan. All-Star Weekend na subong, buwas ang All-Star Game. Ba, nami patan. Hindi gin-announce karon sang NBA nga si Bam Adebayo ang mangin replacement ni All-Star Joel Embiid matapos na injured ini siya mga K5. Sa Adebayo tinakagi naman ni siya all-star. Kag may average ini siya nga 20.2 points, 10.6 rebounds, 4.2 assist, kag 1 steal, 1 block per game sa subong nga season bilang player sa Miami Heat. So, buwas ang highlight sang sining all-star game sa ato sining mga K5. Subong may 3-point contest sa tunga ni Stephen Curry kag ining ano kaniya? Ining 3-point shooter man nga pwerte man ko ng record sa WNBA kag doon mo ni nasubong ang ginapagawa nila nga highlight kay ti ang slam dunk contest subong ko no. Do nagnubo kay wala na sang mga all-star players nga nagahampang dire sa aton sining mga ka-K5. Una, siling sang iban ka mga nakaagi naman champion sa slam dunk. Ang presyo ko no, dapat kuno pakuan. Pataas-taas man ang premyo ko no. Si Stephen kontra kay Sabrina. Kung sino ba lang madaog diri sa ila sa aton sining mga ka-K5. Areo mga participant to sa slam dunk contest o sa 3-point contest. Si Malik Beasley, si Jalen Brunson. Si Malik Beasley, anong ning team ni Malik Beasley? Milwaukee Bucks. Si Jalen Brunson, yes ang New York. Si Tyler Haliburton sa Indiana Pacers. May intraman si Damian Lillard, si Lauri Markkanen sa 3-point shootout, si Donovan Mitchell, si Karl Anthony Towns kag si Trae Young sa ato sining mga ka-K5. Sa slam dunk, 4 lang gid sila. Ang defending champion nga si Mark McClung nga sa G-League subong. Tapos sa New York Knicks nga si Jacob Toppin. Si Triple J, si Jaime Jaquez Jr. sang Miami Heat kag si Jaylen Brown. All-star player man sang Boston Celtics. Magahampang man siya subong siling niya. Maintra ko diri sa reason nga dapat ang mga all-star players nga muning ginalagas sang pila naton ka mga tumalanaw nga magpasakop sa slam dunk nga magdamo man ang viewership kay nagliga daw nubo na gid kuno. Inga ako ang mangin role model. Umpisahan ko ni para nga mag-enjoy ang mga tawo. Nagliligad 5 years ago ang slam dunk contest to ni Kwan, ni Zach Lavine kag ni Aaron Gordon. Ati grabe to ang mga slam dunk nila to. So gintag ato as slam dunk man nga ang sanguna natabo kay Dominic Wilkins kag kay Michael Jordan. Dito na tani nga point do nagabalik na bala ang hilig sang tawo maglantaw sang slam dunk contest. Pero sa nagligad yung mga tinuig do nagnubo sa ato sining mga ka-K5 tungod una siyempre ginalaga sa mga viewers is ang mga ang mga all-star players. Isa ka mga rason pag nakita diri sang pila ka mga eksperto. Ang social media era bala subong sa ato sining mga ka-K5. Kaya nga aman, may mga palpak kada karon nga mga slam dunk bilang superstar naganubo ang pangtanaw sa imo sining nga mga followers. Palpak imo dunk, ibrahan na karon memes kun nubo, nubo value mo. Pras kay Wright, si Wright sa unang nalipat ko sang first team ni Brandon Wright yata.
Nga una-una na dangkan siya na crossover sa Kyrie Irving, that was 2016. Na ginubrahan sa memes, pero number 2 pick to siya. Nadakdakan siya ni DeAndre Jordan. Matamat nga nagdaydaw. Hasta nga nadakdakan pag isaliwat kag pila ka mga memes ang ginobra sa iya. Subong diri siya nagahampang sa Asian League sa ato sining mga ka-K5. Ngati nagnubo ang iya value tungod sa social media. Ngati ang mga memes do ngati nami nang iya sining mga performance nagtaas ang iya sining nga average points, assist, rebound kag sa blocks, steals. Pero natapalan man sa gihapon sang nga napalpak nga nagkalina. Buso mo ning isa sa mga rasones pagid nga nagaiwas, nagligad, nagpahayag si Ja Morant nga maintra kuno di high flyer mo. Lain nga biyang ang dunker in game nga slam dunk. Muna lang mga in game bala nga during the game nagadunk. Si LeBron nga ni sa una, grabing ganyo anay sa 20 years na ni LeBron sa NBA wala gyud siya ka-intra. Lain man niya ang sa slam dunk contest. Amo na nga ang iban siling niya mayo imo hampang sa endgame pero sa slam dunk contest karo palpak imo dunk. Si Jalen Green nga iya sang Rockets kamo maning ginalanto nga mga intra kontani sa slam dunk contest pero wala man. Hambal ni Nate Robinson nga 3-time slam dunk contest. Pabor siya nga pataasan ng presyo sang premyo para nga just in case may damil na bala ko nung hampang sa sining slam dunk contest sa aton sining mga ka-K5 sa diin. Ilang taon ta karon eh? Kung ano ba lang mga impresyon sa pila ka mga viewers naton sa sining matabo nga slam dunk contest mga ka-K5. Buwas nga adlaw, All-Star East kag West ti latawon ta. Sa piyak to pangunahan sa gihapon ni Giannis Antetokounmpo, kag sa piyak naman na diri pangunahan ni LeBron James ang iya sini nga team mga ka-K5. So West versus East, sino ba lang madaog diri sa aton sini nga mga ka-K5. Ti sa Rising Star kahapon na kilala dito sa Rising Star si Benedict Maturin as MVP sa Rising Star Challenge. Apisar, may mga memes naman nga natabo diri sa iya sa aton sini nga mga ka-K5. Ari ang team Giannis kag team LeBron. Sa team Giannis, Bam Adebayo, Jimmy Butler, Anthony Davis, Luka Doncic, Joel Embiid, way naman ay mabulos diri karon lain. Si Rudy Gobert, si James Harden kag si Brandon Ingram. Sa team LeBron ti Pascal Siakam, Ben Simmons, Jason Tatum, Kemba Walker, Russell Westbrook kag Trae Young. So muning mga initial diri pero check tagi karon ang kompleto nga lineup ari nagliw all-star starters. Sa team LeBron si Shai Gilgeous-Alexander, si Luka Doncic, si LeBron James, si Kevin Durant kag si Nikola Jokic. Sa team Giannis, Tyrese Haliburton, Damian Lillard, Giannis Antetokounmpo, si Jason Tatum kag si Joel Embiid nga bagabuslan ni Bam Adebayo sa aton sini nga mga ka-K5. So bantayan na buwas ang All-Star Game diri sa aton mga ka-K5. Mga produkto ni Dr. Emil Oy, Klinika D3 Bio. May problema ka mo dira, may ka mo gabatsyag kay damo mga bakterya kay mga virus subong eh. Kapit malamig-lamig ng panahon nagamuad ni sila. So para nga maproteksyonan ninyo sining mga lawas sa sining mga bakterya kag mga viruses, magtumar ka mo daily dose sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Syempre, maligo ka mo Klinika DTX Beauty Soap para hamot ka mo Kaga syempre ang iyo sining mga ilok basi kon itom-itom na tapos baho pa nyo sining ilok bayabas. Klinika DTX Deo Fresh or Klinika Deo Fresh bakla nyo sa Klinika de Alternativo man. Diri sa may kilis ng Robinson's Place haron nyo na mabakal ang mga produkto ni Dr. Emil Oy. Maka-intra pa ka mo sa Suki Ayuda Promo Concept. Sa kada 500 pesos ninyong ma-purchase may ara ka mo nga isa ka coupon.
Di kung damo ka mo mabakal, damo man ka mo cupon. Sa Pasi, ara manda sa tubang sa balay ni former board member Celine Palmares Hidalgo, kag dira sa may Banwa sang Miagaw sa may Baybay Norte, mga ka-K5. Kinatanay kita karon sa gabi sa harana sa K5 alas 7 hasta alas 9, kapod ang ato sining nga mga haranista. Sa ngalan sa ako sining nga technical partner diri ng liga, nagsalap ako si K5 Adrian. K5 Andre La Pastora. Samon sining area manager, station manager K5 Ray SP Omalay. Samon Chief Executive Officer sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. 5K Broadcasting Network Incorporated kag K5 News FM Philippines, Dr. Ramil Itangoy. Ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda. Nagabiling gid sa mensahe. Smile while your teeth are complete. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.